Manila Broadcasting Company. Ang inyong news team. Sa ato ng kapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, GCQ with heightened restrictions sa Bacolod, ginpalawig tubtub sa Hulyo 31. Bacolod kag Negros Occidental naka-record sang duga nga masobra tig 50 ka kaso sang COVID-19. Sa balita nasyonal, Health Secretary Duque nagpahayag nga kinahanglan mag-assume nga may local transmission na sang Delta variant. Permanente nga mobile number ipatuman na sa Setyembre 30. Maayong aga Bacolod, bayang aga bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Hulyo 23, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Good morning na, kag welcome. There is Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Good morning, Aksyon Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon. Happy Friday! Happy Friday everyone. Bisan maulanon, halong-halong lang sa dalan, mga ka-aksyon. Halong lang sa pag-drive, kay madanlog ang dalan subong, no? Simple reminder from your friends at Aksyon Radio Bacolod. Sige. Kag yun, ano ka? Isa kalain. Anyway, good morning dira sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Sakay Ma'am Luisa Luing Melos, maayong aga. Kag kay Melchor Melos, good morning man. Sakay Guard Gaudite, kag kay Bik dira, good morning man. Diding Alojamiento, kag kay Dennis Richard Tibor Roma. Masito Fago, good morning man. Sakay ihada ko Carol Montoya, aga pa, no? Aga bugara na. Kay Nenita Ramirez Tumimbang, kag kay Alex Fuentes. Carmelo Parcon, good morning man. Kag kay Rhea Bello, mayong aga Action Boy, mangkot-kutanay kung hasta saan no ang pag-istrikto sa Kabakulod, kay mapauli ako sa Silay, ara ako ililo. Sa Pizza Uno, mapuli ako, salamat sa sabat. As until now, may ara pa kita requirement ng RT-PCR test, no? Way takbalo sa kay sa Pizza Uno, kapampuli mo, way takbalo kay ang GCQ heightened restriction sa Bacolod hasta sa Hulyo 31. So may pitakbalo after sina, ha? Sige. Shakil Tarak Muhammad, good morning man. Eddie Laus, kay sinanay niya Sabel sa Victorias. Good morning dala sa inyo. Sige, dali lang. Okay. Sige, Action Doors. Sige, Good morning, man. Yes. Good morning, man. Kay Teresa Linaha Kayaw. Greet lang happy birthday si Jean Buerom. Thank you and God bless. Happy birthday sa Happy kumare ko, Jean Buerom. Yes. Good morning kay pare ko Arlene Buerom. Kay Rochelle Fulgencio Susana. Good morning man, dara sa may barangay Pandanon, DSB. Miles Verano, good morning. Kay Reno J. Lokinario, good morning. Biopower Silay Team. Sa mga collection, mga supervisor, morning. Okay. Sige, may ngaga lang da sa inyo. Okay. Sa kay amigo naton Roberto One Ball Gallo, good morning man. Dara kay Madam Alma Alvarez Gallo.
Naga-monitor man si Ma'am Vanessa Mayo. Kag of course, good morning dira sa kay Dr. Matt Mayo. May aga sa imo. Russell Gomez kag kay Christine Menyes Villalobos. Renz Loquinario. Ari Nogli Reno Loquinario. Amo ni siyang basa bago lang. Na si Heart You Flor de Lisa is also watching. Sally Oki De Sousa from some village. Kay Vicente Similiano, oy nakalusot siya. Kapita kay maulanon ang tiyempo. Yes, correct. Edwin Escopel, classmate, paayo na, no? Get well soon. May mga ni sila may mga ginabatyag na blasang mga naga-edad na bla. Di mo ginaan, normal. Mga simple nga mga ulortitis, mga gout. Simple nga ulortitis. Payo na classmate, Kaya Miss Jinky de Alagdon, dira sa Phoenix, Arizona. Good morning, man. Kag Jojo Palma. Tamyaw niya lang, family Florentino, kag family Okay, Palma. nako, no? Okay na? O, sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Número 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nag-issue na si Mayor Revilio Leonardia sa Executive Order No. 41 nga nagapalawig sa GCQ heightened restriction sa siyudad sa Bacolod tubtub sa Hulyo 31. Unang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pagpalawig sa GCQ heightened restriction sa Bacolod upod ang Capiz, Kaaklan tubtub sa Hulyo 31 kung tanay magatakop sa Hulyo 22. Wala sang pagbago kung may gindugang sa guidelines sa gin-issue nga Executive Order ni Leonardia. Butsilingon ang Executive Order 39 kag Executive Order 39-A nga mga provisyon kag pulisa ang magalawig man tubtub Hulyo 31. May dugang nga 55 kababago nga COVID-19 cases ang syudad sang Bacolod, samtang 53 ang Negros Occidental kahapon Huwebes. Ini ang mga makaso ang kabakin sang 584 kamabago nga kaso nga na-report sa bugos nga Western Visayas. Sa report sang DOH-6 ang rehiyon ang may 1,129 kadugang recoveries, kag 5 ang dugang nga nagkalamatay. Sa kabilugan ang Region 6 na may 10,414 kaaktibo ang kaso sa 63,300 total recoveries kag 1,810 ang death toll. Pagatutukan naman ni Police Major Nathaniel Florendo ang bago karon nagpungko bilang tagpamuno sa Provincial Highway Patrol Group sa probinsya sa Negros Occidental ang informative operation para sa ilang hanay. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahing ni Florendo nga tuyo nilang mapalambot sa mga motorista ang kaimportante sa road safety ang napatuman sa Republic Act 4136. Nagaplano man si Florendo nga magpadulong sa mga terminal sa ang tipasahe nga masalakyan para sa pulong-pulong sa mga driver ka operator para mapasiguro ang seguridad sa mga pasahero nga nalakip na diri ang pagpanumdum sa health protocol. Iga patuman man sini ang mandato sa Highway Patrol Group sila kampanya sa anti-carnapping operations, anti-highway robbery kay iban pa nga mga kriminalidad. Si Florendo nagbulos kay Major Robelito Mariano nga karon assign sa HPG Regional Office 6. Dismayado si Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Police Chief sa Police Station 8 sa wala pagkadto sa mabiktima sa hold-up sa Martes ng gabi sa Araneta Street, Pandayan, Barangay Singka ng Airport, siyudad sang Bacolod. Suno kay Pastrana, maipakita sila nga litrato sa mabiktima nga posible among nag-hold up sa ila sa sulod sang PUJ sa Martes ng gabi.
Nagapati si Police Lieutenant Pastrana nga posible upod pa ini sa una nga nadakpa nagligad nga bulan. Modo sini nga grupo ang magsakay sa mga PUJ kag manaog sa isa ka lugar sa diin himuon nilang pagpang-hold up. Nagapati man si Pastrana nga may partisipasyon man ang pila ka mga driver nga ginakontrata sa mga hold-upper. Martes ang gabi sang gin-hold up sang duha ka hold-upper at 3 ka pasahero sa PUJ kag ginkuha ang mga cellphone, bag kag kwarta sang mga biktima. Patay naman ang isa ka dalaga sa inay malumos sa Suba. Sakop dira sa sitio Andulao, Barangay Kudkod, Siyudad San Carlos, atong kahapon nga adlaw Hulyo 22. Ang biktima ginkilala kay Marty Blanco, ginabulumanta 18 anyos ang edad kag pumuluyo naman sa sitio Apog-Apog sa Muman nga barangay. Sunod sa mga residente, ang biktima nagkadto sa birthday sa iyas ning paryente apang nagpaligo sa Suba kag nalumos. Gintinguan pa kung tanay nga luwason sang pumuluyo apang ining wala patay na sang Masapuan ang lugar sa natapuan sang insidente ang tuman kalayo sa city proper. Pag-imbestigahan pa sang otoridad ang amo nga insidente. Ginbawian sang kabuhi ang bana sang bunon sang iya sining asawa sa sitio Agtutunoy, Barangay Prosperidad, Ciudad San Carlos, las 8 kagabi Huwebes. Ang napatayang ginkilala kay Angelito Sedon, 44 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Mary Sidon, 28 anyos. Tanan nagapuyo sa muman nga lugar kag base sa investigasyon sa San Carlos PNP, hubog ang bana kag nagran amok nga gilayon ginkuga ang asawa. Naubos ang pasensya sa suspect kag nagkuha sang kutsilyo kag ginbuno ang biktima sa mga pila ka beses tubtob nga mapatay. Nagsungka naman gilayon ang suspect sa barangay opisyal nga karon yara na sa kustodiya sang kapulisan. Health Secretary Duque nagpahayo ang kinahanglan mag-assume nga may local transmission na sa Delta variant. Samtang permanente nga mobile number ipatuman na sa September 30. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kagsa Dara sa kay Athea Kim Iriman, maing aga, Gudona Solis Gomez, Brian Salazar Pacardo, good morning from Cebu. Maing aga dara sa imo kay Hasmin Torres. Kag kay Mami Ems Aboso, good morning kagawad. Good morning.
Dira kay Heart You, Flor de Lisa. Good morning kuno sa Libertad Market. John Vicente, kag sa pamilya Vicente, dira sa may Carabalan. Sakay Carmelo Parcon sa Zone 7 sa Pulupandan. Gino Benitez. Tamyaw niya lang Benitez kag Desos family sa Carolan sa Kabangalan. Johnny Galvan. Hello sa taga Sumag. Halin sa Baltimore, Maryland. Marialyn Coronel Ngit-Ngit. Maing agaman sa imo. Gracia Hareta Horvidalia, kag kay Julius, kag kay Aya Dira, good morning. Efraim Arus, kag kay Maria Teresa Hopelenia, kag Teresita Constantino Agra. Nicel Fabol, may agaman, kag good morning kuno sa family Fabol, kag Morales. Kay Melili Oligo. Good morning Mandira kay Charo Bendanillo Court dira sa Wisconsin. Congratulations ang team sa Milwaukee. Gali ang Milwaukee is sa Wisconsin no? Jacil Ampon Ramos, ginatamyaw niya lang niga niya si Vivian Abelio ngayara sa Bacolod ga obra. Agala. Sa naol sa Bacolod ga obra. Muna. Hindi asa naol ginatamyaw. Kag Nicel Favol, si mamang kag nening niya kag Papa Edwin sa mga utod niya sa Bangbang Carolan. Baryoga Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay iha maninoy mo Michael June Season. Good morning man. Alex Montesa, Tauros Toledo Ardenio. Kag good morning Mandira kay amigo naton Romel Gallo kag kay Lorily Alvarez. Good morning dira sa Silay. Of course kay Jodenia Sarmiento Puig Lazaro maing agaman. Kag belated happy birthday man sa akong friend kahapon sa kay Elaine Lagumbay kag sa akong sister kay Lourdes Duran. Uy, ikaw ba lang mag-greet sa imong mga friends nga ga-birthday? Uy, kung kabalok sinong ga-birthday mo? Kaya puro group photo ang ina-upload mo. Ay na. Ako sino-sino ni ga-birthday? Di dampi sila. Dapat gali ikuan mo i-circle mo. Ay, Basta kung mag-birthday gani, tanaw mo sa group photo, ang pinakagwapa mo na may birthday. Muna siya magkuan ka. Gali ka? Lang tawad ako sino pinakagwapa mo na may birthday. Okay. Birthday mo. Kaya ang bala mo ni Aksyon Leader, bubari naman siya. Nag-greet naman siya. Wala ako ginag-greet niya. Ay, puro tarang group photo. Oo, puro group photo. Sino na birthday? Di sila man. Baka may katagapan. Happy birthday, kagawa. Di ni dampi si Elaine. Galing wala na lang. Hindi lang tawag mo lang na pinakagwapa mo na sa may birthday. Gali ka. Sige. Correct? Okay, noted. So ako na bahala mag-identify. Kano bata, wala da. Hindi na pagtanaw mo daw gwapa da. Muna siya ang may birthday. Correct. Sige, go. Kaya Joseph. Nabalitan kasag. Good morning from Kyodai Resto Cafe sa La Carlota City. Check ko na yung pagbasa ko. Managuro, ano? Kyodai, Hindi maguro pwede Kyodai. Hindi. Kaya nasa kay Japanese mo. Okay. Kaya Lobaton Ann Lobaton, good morning. Dra sa may Aman Jordan. Asuncion Lapore, good morning man. Kay Ricky Serino, good morning from Barangay Bunga. DSB ni Goro. Ginsuli niya. Pag-ulan di Goro si Ricky ay, no? Pag-ulan sa Goro ka bugtaw. Pag-ulan di. Pag-ulan ka bugtaw? Hindi pero ni siga pa, matiya. Para na sa pirmi. Agili ka. Hindi kayo matapfan na si Ricky, si Rino eh. Oo. Kaga Action Boy, ginag-greet ko lang sa happy 6 months. Subong na si ihado ko, baby Inoue. Ethan Inoue. Dali lang. Birthday niya kapon ay. Hindi, 6 Subong months bed? na siya bala. 6 months? Yes. 6 months old si baby Inoue Ethan. Subong? Subong? Familiar ka na sa boxer nga si Inoue? Oo eh. Sa Japan. Ako na Japan so, si na-inspired ang iyang ngalan. Tapos si Ethan niya kay Tom Cruise? Wala
Mo kabalo kung di halin ang Si Inuwi na, Japanese boxer na siya. Oo. Si Ethan naman niya, ngalan ni Tom Cruise sa Mission Impossible. Okay. Kaya share lang nila sa akon, ang Inoue lang halin ako sa boxer. Sa Inoue? Yes. Boxidor na, hindi ka ba kamilyar siya kay Inuwi na? Nakapamilyar na ikahinsugin nila sa akon mo sang pagbunyag. Okay. Sige. Naka-enkwentro pa na gani, I think ni Kuan mo ni sinang boksidor ta gani ni ay sa Pilipinas ay. Lipat ko. Basta naka-enkwentro na siya sa mga boxer nato ni si Inoue na. Ronnie Villanueva, good morning man kag Martin Aliling. Standby na kita sa aton nga mga balita national. Thanks. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga kinahanglan nga mag-assume nga mayara na sang local transmission sang COVID-19 Delta variant apang wala pa sang ebidensya. Inagin pahayag ni Duque matapos na-detect ang 12 pa ka local cases sang Delta variant sa pungsod nga ginakabig na nga recovered na. Suno kay Duque ay lagi nahimong tanan para mapaayo ang matikang mapasaka ang COVID beds, ICU beds kag mas maramo nga oxygen tanks. Umpisa Setyembre 30, igapatuma na ang permanente nga mobile number matapos ginlansar ang joint venture Telecommunications Connectivity Incorporated kahapon adlaw Huwebes. Ini matapos ang duha ka tuig sa nanginlahi ang Mobile Number Portability Act kasunod nga nakumpleto na ang tatlo ka telecommunications companies ang initial testing para sa technical capabilities kag interoperability. Ginagpasiguro ang tatlo ka kompanya nga Dito Telco o kon Dito Telecommunity, Globe Telecom kag PLDT Smart Communication nga sa Setyembre 30 mapatuma na ang mobile number portability services. Bangod sini ang mga mobile phone subscribers ang pwede makasaylo sa ibang nga network nga hindi kinahanglan sang bago nga cellphone numbers. Hindi naman pagtalakayon ni Presidente Rodrigo Duterte ang plano sa politika sa 2022 sa katapusan sini nga SONA sa Lunes. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, importante nga matalakay ang roadmap sa katapusan nga sini nga tuig sa pwesto. Una ipahayag ni Duterte nga bukas sini nga magpapili Vice Presidente sa 2022 kag ginakonsiderar ang ini nga option. Duha pa ni Roque magatutok ang katapusan nga SONA ni Duterte sa mga tikang para mapasanyog ang pungsod. Ginapaabot man nga talakayon sa Chief Executive ang social programs, infrastructure, peace and security kag foreign policy.
Walo lamang ka mga senador ang magatambong physically sa katapusan nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Suro kay Senate President Vicente Soto III, walo lamang ka mga senador ang nagpabutsyag sa ilang intensyon nga magtambong sa sona, samtang iba ng virtual. Ini nga mga senador mo Sandaya Soto, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senators Ronald De La Rosa, Sherwin Gatchalian, Christopher Lawrence Go, Amy Marcos, Ramon Revilla Jr., kag Francis Tolentino. Ang mga mamalita kag ilang mga staff nga magatambong sa SONA ang kinahanglan nga magpresentar sang vaccination cards nga nagapakita nga nabakunahan sila 2 ka semana antes ang SONA. Kinahanglan man sila nga magpaidalom sa RT-PCR swab test 2 ka adlaw antes ang kaywatan. Sa tion nga magnegatibo sa COVID-19 sila liwat ay paidalom sa antigen COVID-19 test sa Lunes nga patigayonon sa Presidential Security Group sa sulod sang Batasang Pambansa Complex. Pag-sugatao naman sa rally protesta katapusan nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes nga adlaw. Ginpahayag sa nagkalain-lain nga grupo pareho sa Akbayan, bagong alyansang Makabayan, nagkaisa I defend kag laban ng masa nga magaprotesta sila sa nagkalain-lain nga lugar sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa virtual press conference, ginpahayag ni laban ng masa spokesperson Yodi de Guzman nga nagahilapit na ang pagtakop sang pagpangalagad ni Duterte kag kung hindi ini matabo antes ang eleksyon, sigurado nga wala na ini pagkatapos ang piniliay. Gintawag naman sa Akbayan Party List ang Hulyo 26 bilang Goodbye Duterte Day. Sunod sa mga grupo, mangin-highlight sang protesta ang extrajudicial killings, drug war, West Philippine Sea kag pro-China policy sang administrasyon. Nagpaanumdum ang Department of Tourism sa mga establishmento ang ginatugutan ng room sharing sa magpamilya sa mga quarantine hotels kag resorts. Ini ang ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat matapos nagwaang report nga may pila ka mga accredited accommodations sa nagapatuman sa one room, one person policy bisan yung opdanay sa isa kabalay. Base sa DOT Administrative Order No. 2021-004A, gin-require lamang ang single room occupancy sa mga guest gikan sa lain-lain nga balay samtang ang room sharing ang ginatugutan sa mga guests nga nag-opdanay sa isa ka balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion with D3 Bio. Kama ng D3 Bio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Good morning dira kay Shirley Tadi sa New York. Rochelle Evangelista. Hidlaw na siya kuno sa imo Action Doors. Mama, chup-chup na ya. Kalay. Action Boy, good morning. Man gina-greet ko man Action Boy si Tita Edna Helia and Cambaros, Pontevedra, Punong Barangay, Billy Helia. Good morning. Nagapamatigid sila Action Boy. Kay Binong 70, maayong aga man. Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton pamatian si Noyme Arevalo. Hindi, nagkid ko ka. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.